we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maayong hapon, ini ang 1 Western Visayas, masaligan sa saransang kamatuoran kagula sa ginadampigan. Ako si Jethro Charlatan live sa GMA Iloilo Station. Mga dulong sa inyo sa pinakadako kagkomprensibo ng mga balita sa Bisaya nakatungdan. Ako naman sa Irene Prietos live diri sa GMA Bacolod Station. Mga kapuso, Dinagyang Festival 2024 nangin madinalagon kag matawhay suno sa Iloilo City LGU kag kapulisan. Ini sa piyak sang wala sang ginpatuman nga signal shutdown. Mayor Jerry Terenas, hindi na pagpasugtan pa ang mga security entourage sa mga very VIP sa Dinagyang Festival 2025. Ngay ha, yaring balita ang tukari dyan sa live gikan sa Iloilo Esplanade. Dyan, nga man! Jert, Adrian, generally peaceful ang Dinagyang Festival 2024. Iniapisar nga wala nagpatuman sang signal shutdown. Gani ang pagpatuman sa nga pedestrian screening areas kag mas gipasangkad nga police visibility ang dako ang nangin kontribusyon sa mandinalagon nga festival. No signal shutdown, no problem. Ining na pamatud-an ni Iloilo City Mayor Jerry Trenya sa pagtakop sang Iloilo Dinagyang Festival 2024. Suno sa alkalde nangin madinalagon kag matawhay ang festival subong atuig kag mas nag-level up pa ang pagka world class ang festival. I think bisan sa mga Ilonggo nakita nila the performance, the props, the costumes, and the choreography na nag-level up na gina. Wala man sa may na-record yung major incidents nga makabig konektado sa Dinagyang Festival. Dako man ang pagpasalamat sang alkalde sa Task Force Dinagyang bangod sa ila dako nga bulig sa pagsiguro sang katawhay sang Dinagyang. Ang tanan nga stages matawhay, we have also shown that despite the fact na why naton gintugtan ang pag shutdown signal, safe man Japan. Apang sa mensahe sang alkalde kahapon sa Iloilo Freedom Grandstand, wala sini mapaiway nga mag-init ang ulo bangod sa mga masabad nga audience. Abi kun may gaambalway anay lakat. No. Langulango ning inaobra nyo. Aga pa, kapasaway ka mo. When someone is talking here, please do not disturb. Apang gituad sang alkalde nga hindi mga bisita ang nagpasaway kundi mga security kag entourage sang mga VIP kag VVIP. Gani sa madason nga edisyon sang Dinagyang Festival, bawal na sila nga magsaka sa pulungkuan sang mga bisita. Ang security sang mga VVIP, why ka mo yalabot na sa babaw? May tindog sa tubangan ko, may mga paypay nga rin dire, may mga mausus. Ano man naman, hindi natatanaw, kamo na lang tanawon ko. Sa liwat pa sa auton ko sila sa tubangan ko. Jert, nga bangod wala sang signal shutdown, real-time ang pag-post sang mga bisita kag mga Ilonggo sang ilang mga pictures kag videos sa Dinagyang Festival. Gani mas nangin madasig ang pag-promote sang syudad sang Iloilo. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Trenas, kag sabahin naman sang media, mas nangin updated kag mas nangin madasig ang aton paghatag sang mga updates gikan sa nagkalailaan yung mga judging area sang Dinagyang Tribes Competition kasubong man sang kasadyahan sa kabanuhanan. Jert. Madamo gid nga salamat sa update kapuso John Sala. Sa
Samtang awarding ceremony sa Dinagyang Festival 2024, nangin makahalawat-hawa. Tribo Panay Kagtultugan Festival, nang ibabaw sa Dinagyang Tribes Competition kagkasadyahan sa Kabanuahanan. Iniangin tutukan ni Thess Ordales. Bisan pa nga kapoy ang ining mga tribe warrior kag drummer halin sa all-out nga performances sa Dinagyang Tribe Competition gagasadyahan sa Kabanuahanan, mabaskog sa gihapon ang ilang cheer samtang nagahulat sang pag-anunsyo sa mga nagdalaog. Ang gindeklara nga kampiyon kag Best in Music sa Dinagyang Tribes Competition 2024 ang moang Tribo Panay sa Fort San Pedro National High School. Ang choreographer sa tribo halad kay Senyor Santolino ang ila kadalagan. Dayaw kay Senyor Santolino kag pagtuo. Wala halo biro. Win or lose, tutuod kami sa iya. That's why nga nangin maisog kami kag nagbato sa competition para sa pagdayaw sa iya. First runner-up kag Best in Production Design ang Tribo Pagidait sa La Paz National High School. Gindeklara nga second runner-up, Best in Discipline, Best in Street Dancing, Best in Costume Design and Headdress ang Tribo Ilonganon sa Galandoni Memorial National High School. Third runner-up naman ang Tribo Mandoriao sa Mandoriao National High School. Fourth runner-up ang Tribo Salugnon sa Haro National High School. Ang Tribo Silag sa Iloilo City National High School nakuha ang Best in Choreography, Best Choreographer kag Best in Performance. Sa kasadyahan sa Kabanuahanan, nangibabaw ang performance ang Tultugan Festival sang Banuwa sang Maasin. First runner-up ang Halaud Hinidugyaw sa Ginadunay sang Kalinog, Iloilo. Second runner-up ang Kaing Festival sang Leon, Iloilo. Lauman sunod sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang masing grande kag maduago na performances sa mga tribo sa tuig 2025. I expect naton, of course, every year, no, we make it grander and bigger. So this is a big challenge for us next year. Upod kay Romel Porquilla, Thess Ordales, One Western Visayas. Mapuso sa Bacol City naman, kaping 2 million pesos nga balor sa suspected Shabu na kuha sa duha kaseparadong operasyon kontra droga. Yaring balita nga itong gintutukan. Sang tinalik na lang ang Hunyo, nakagawa sa prisuhan ng high-value individual nga si Dario Gonzalez apang wala pa na isang kituig, balik inikit kitrehas. Sang weekend, naging target ni isang City Drugs Enforcement Unit. Malapit, 1.5 million pesos nga balor sa Shabu ang nakuha sa ipaghinakop. Si Gonzalez ang residente sa Barangay Singkang Airport kaginapatihan, nag-operate sa maruruan sa Sitio Magsungay. Depensa sini, wala siya bit-bit niya Shabu, sangging ka sa operasyon kag sa ulihigi nakakibot na lang kuno sini nga masobro 1 million pesos ang gindeklara sa operatiba kag bang witness gikan sa barangay. Hindi nila dala, nang ron lang alam. Yeah, sorry. Sila, kinalimbo ka ng ulo, ganyan nga, bayan mo ka, ano ganyan. Pwede ka dralan ko na yun sa musungay mo, sir mo. Abigyan rin lang dyan, ganog ka dyan. Wala mo ganit ka, implanta sila, panda. Kako pa ng high-value individual nga si Dennis Cardenya sa Purok Gupyo, Barangay Villamonte. 442,000 pesos ka balor sa Shabu ang nakuha siya pag hinako. Si Cardenya, sangin pa idalam sa maidbid niya interrogasyon sa maglaom niya kanta sining supplier kang mga parokyan o sa barangay. Nagapati ang kapulisan ng items ang tuyo ibaligya sa mga festan sa Bacol City kag sa probinsya. May possibility nga i-distribute. May, for example, sa Singkang Kapon, may mga activities kita. May palaboton kita nga Chinese New Year's kag mga activities sa palibot sa Bacol City. Opo, Kirill Quisillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Sa ibang pang balita, Iloilo Provincial Government ginadraft na ang kaso nga ipasaka batok sa National Grid Corporation of the Philippines bangun sa nagluntad nga apat kaadlaw nga power outage. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nag-collaborate na ini sa Iloilo City Government agud tipuno ng mga dokumento sa pag-file sang class suit batok sa NGCP. Lakip sa dokumento nga nakuha sang gobernador ang mga statements ng DOE, ERC kag mga electric cooperatives sang ginpatigayon ang imbestigasyon sa Senado kag House of Representatives. Nagpabutyag naman sang interes ang Capiz LGU nga luyag man nga magpasaka sang formal nga reklamo bangon sang apat ka adlaw nga power outage nga nagsugod sang Enero 2. What is important if you file the right case? So we are developing that right now.
Berteng at Agyang, Kabuso Stars mainit, tingin baton, sang Mailongo sa Dinagyang Festival 2024. Jenilyn Mercado, Carla Abeliana, Mike Tan, kag Bruce Roland, all out ang performance para sa Ilonggo fans. Nakatutok, Fesor Dallas. Nangin mainit ang pagbaton sa mga Ilonggo sa Kapuso Stars sa ginhiwat niya Kapuso Fiesta sa Robinson's Place, Iloilo. Masobra 3 oras nga nagulat ang fans para makapwesto agud makita sang mas lapit kag personal ang ila mga idolo. Ang ini nga magbarkada nagbiyahe pa halin sa Leon para makita ang ila idols. Carla Emiliana kasi Bruce Roland. Kay gwapo, kagwapa sila ma'am. First time nga makita ko sila in personal. Sa isa namin, si acting namin, kasi lang tsura. Tub-tub ang moment ngayon ginahulat, nagabot na. Wala na pong gansang fans nga magsinggitan sang nagwana si Stolen Life star, Carla Abeliana. Ang abilidad sa mga Ilonggo pagabot sa acting, gin-challenge ni Carla. Hindi ba ako kauna mong kilala? Dayan pong first time ni Bruce Roland sa City of Love, ganin love sa mga Ilonggo, ginpabatyagin siya, pinaagi sa matunog na cheers. Si Love Die Repeat star Mike Tan, feel na feeling harana para sa Ilonggo fans. Ang gin-reserve ng energy, ginubos na sa mga Ilonggo sa pag-cheer kay Love Die Repeat lead star, Janeline Mercado. Wala namang ginpalampas ni Jen ang chance nga halaran sa song number ang audience. Siyempre yung mga tao, di ba very festive yung araw na to. So excited ako na ma-meet yung mga tao, na excited din na makasama kami ngayon. Proud Ilonggo naman si Carla. Ilonggo din po ako, so kahit pa na-excite sila lalo. Alam naman po namin, marami po kami mga Kapuso fans dito and viewers, kaya lagi pong mainit yung pagtanggap nila sa amin. Masaya kasi ang tagal ko na pong hindi nakabalik. Magkapila ka beses na kuno si Mike, nagpa-Iloilo City, pero same feels gihapon, nagkaratapak sini sa City of Love. Yung pagtanggap talaga ng mga Ilonggo, iba. Kasama yun sa pagiging Ilonggo nyo. Alam niyo yun, yung very heartwarming, na very malambing. Wish naman ni Bruce nga magkabalik pa sa Iloilo City kag ma-experience ang Dinagyong Festival. Pagbaba namin ng aeroplano, may binigay sila ng necklace, binelcome kami ng open-hearted. So parang super welcoming ng mga tao dito and I love it. And sana next time makapunta ako ulit. Upod kay Marvin Lauteres, Fes or Dallas? 1. Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mapusa sa Bacol City schedule sang pagpahalin o kung clearing sa mga may utang sa Burgos Public Market. Ginpalawig sang Bacol City LGU. Amat-amat kapag bayad sang utang ginpangako sa mga vendor. Yaring balita nga itong gintutukan. Kung sang tinaligtan niya Biyernes, nagapurugay sa kaugot ang grupo sa mga vendor. Bangod, hindi lang makaisa kundi kaduhagid. Gindenize ang local market committee nila request sa extension. Agun mabayaran ang malapit 17,000 pesos nga utang kada isa. Subukan Lunes, manayanayan ang mga nawong sang mga lideres kag nag-groofy pa. Upod si Committee on Markets sa Slaughterhouse Chairperson, Councilor Celia Flor. Ang kausa, ginkasugtan nga kansilahon ang clearing operation sa Burgos Public Market sa Miyerkules kag hinatagan sang duha ka bulan ukon March 31 nga bago nga deadline ang mga vendor agud makabayad. Nga i-monitor namon weekly kun bala naga-updated ang ila bayad. Meanwhile, ang promesa nga 5,000 kung pwede ara na. Tugan sa mga vendor nga magdeposito sang 5,000 pesos sininga semana kag magbayad sang semanal. Tugto mabayaran ang arrears sa mga taga-fish section kag utang nga 25,000 pesos sa mga taga-vegetable section. Kaya namin yan. Kaya lang may misunderstanding lang ang pagbayranay. Tudo-tudo lang ito yung appeal, sir. Kung sa mga kwan pa, maluhod na lang kami, sir. Kulang na lang kita magluhod kami. Ang kapin 17,000 pesos card years ang ginpasapasa sa mga nagapwesto sa Burgos. Masobra isa kamilyon ang kabugusan nga utang sa mga sole awardees kag actual occupants. Bangod, delikada na nga wala sila ginasukot sa LGU. Opo, Kirill Casillo, Adrian Prieto, 1 Western Visayas. Mga
mga Kapuso Tribo Panay nagpangibabaw sa Dinagyang Tribes Competition 2024. 25 million pesos nga cash prize para sa school projects magakadto sa mga pasilidad sa Bulutuan. Iniang gintutukan ni John Sala. 2012 pa sa uli nga nakuha sa Fort San Pedro National High School ang kampyonato sa Dinagyang Tribes Competition. Gani, sweet victory gid ini kung makabig sa Bulutuan. I'm very happy because actually very simple lang gid ang ako in mind, no? Gin pangamuyo, gin pangayo ko kay Lord nga magdaog kami. Tanan nga teaching staff, estudyante, mga ginikanan kag mga trainers ang tribo, all out ang bululigay. Ginaistoryahan gid namon kung anong plano, ano ang mga needs. Mga Kapuso, isa lang ini sa costumes sa nga tribo Panay. Kaga according sa ila school principal, around 5 kilos ang isa ka amusini. Dirita makit-an ang dedikasyon kag ang debosyon, no, sa nga mga warriors. Samtang ginkakibot sa mga supporters kag tumalanawa kapaslawan sang tribo Silak sang Iloilo City National High School nga makasulod sa top 5. Apisan nga na ang kudila ang best in choreography kag best in performance. Suno sa artistic director sang IFFI, naglapas sa regulasyon sa props ang tribo Silak. Ang wingspan o kung kalabaon sang pakpak sang props nga uwak ang naglabot sa 30 feet. Kung wala nakahumpad, lampas man sa gihapon sa 10 feet nga required dimensions bangod naglabot ini sa 13 to 14 feet. Kaya ang point sila siguro kung tama katagko ang mga props and sets naton, hindi na siya makaulag maayo, hindi na siya makatravel maayo or makaigo sa atong nadalanon. So that's why strict kita. Since there are rules din, pag amo lang nakasulat subong, i-follow siya naton. Otherwise, medyo unfair man also. Dugang pa ni Divina Gracia, naibaluan na sa mga tribo ang guidelines sa litpas ang nagsugod ang ila preparasyon. Kag-antes ang awarding, napahibalo na ang tribo Silak sa ila sitwasyon. We did inspect in their presence, and then we presented to the Board of Judges. And then right after the decision was made and before the announcement was made, we also consulted and sat down with them and discussed with them. Kada hurado, nagbuhin sang 10 points sa grupo bangod sa bayulasyon. Sa pagpakigangot sa news team sa Bulutuan kag sa tribe choreographer, apisar nga nagpaiway nga maghatag sang ila pahayag, gintuad nga na bato na nila ang natabo, kag dala pabutsyag nga normal lang ini sa mga kompetisyon. Samtang sunod sa principal naman sa Fort San Pedro National High School, makadto sa dugang nga pasilidad, kaangay sang science, computer kag speech lab, subong man sa comfort rooms kag classrooms, ang 25 billion pesos worth of school projects nga ila nadag-an. Upod kay Hans Disyerto, John Sala. Juana, Western Visayas. Mga puso, kahandaan, importante sa tiyon nga magluntag ang lino. Kabakod sa maestruktura, ginatutukan naman sa Office of the Civil Defense 6. Nakatutok Julius Bilacol. Hindi kaangay sa iban nga kalamidad ang linog ang hindi mapaktan kung saan umagaluntad. Gani importante nga handa gid sa tanan nga tiyon. Di ko nara ka sa balay. Kung nara ka sa balay, dapat mangita ka sa mga kinanglan mo anaguan. Sometimes, kung mayara ka mga lamisa, pwede na yung katuan sa dalong lamisa para protection. Pwede ka malaya nga makagawa sa inyo balay, mas mayugid na magawa ka sa inyo balay. Tag sa may magluntad nga linog sa iban nga lugar, ang mga local government unit sa Western Visayas ang ginapasumiter sang OCD6 ang report sa integrity sa mga estruktura sa ila lugar. Apang hindi naman tanan ang nagasumiter sang report nga ginapangayo sang ahensya. Isa sa mga rason sini, ang kakulang sa eksperto sa LGU. Medyo challenge man ini sa aton kay medyo gamay lang LGUs ang nagasubmit sang structural integrity. Maybe because wala sila sang expert to do the structural integrity gid nga especially kung comprehensive gid siya. 1948 sang nagtugas ang Lapnagon nga halit sa Panay Island ang magnitude 8.2 nga linog nga ginhingadlan kay Lady Kaykay. Pananglitan may mabaskog nga linog nga magluntad subong ang OCD. Kumpiyansa sa kapagun sa mga estruktura nga ginapatindog sa Iloilo City kag sa iban pang lugar. The buildings could withstand sa mga amuna nga magnitude sang earthquake because mga bag-o ini sila nga building and they are designed to withstand sa mga amusina nga mga kabaskog nga earthquake. Para sa ihibalo sang pumuluyo sa nagakadapat himuon sa tion sang linog, regular man nga nagapatigayon sa mga earthquake drill ang OCD. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1. Western Visayas.
Mapuso sa Bacol City, 11 anyos na PWD na lumos patay sa bahin sang barangay Punta Taytay. Pamilya sang biktima nagapating ginpulihan ini isang makaangay nga pamatanon. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sininga video, makita ang pagtinguha sa barangay rescue team nga matabangan ang ininga bata ang ginapasuni na lumos sa bahin sa Purok Seawall sa barangay Punta Taytay pasado las 3 ng hapon sa Martes. Apisar sa pagtinguha sa mga rescuer, wala na natabangan pa ang 11 anyos na si Joshua Tolentino, residente sa barangay Tango. Bangon sa mga himata lang nagapuyo, masami ini nagaliho-liho. Aksidente lang ito, sir, kay tatlo sila itong bata nga nagkuhan nga maglangoy. So, ang isa to, sang nanotis siya nga naghapa ng ang upod dya, pabinit nila, kag nagtawag sila sang kuhan, sang nangaibulig sa may e-bike driver. Apang wala nagapating mahimata, sininga na lumos ang bata, ginaligar nila nga posible ginhalitan ini sa makaangay nga mga minor de edad nga nagalihuliho sa Dalan Santo sa Pilas nga nakitaan sa ulo nga daw kaangay ginlampusan. Di may bukol, di sa kami pilas, di gano yung dugo pag diya. Ag dreniya, may pilas pag ido. Basta ginanugas ng mga bata, gito ya. Apang ginpanginwala ini sa kapulisan. Based dito sir, sa physical evidence, wala man kita sa nakita, sir, nga may pilas abi or ginpan ng bata. Subong, ginapanawagan sa mga kasilingan ni Joshua nga mabuligan ini nga mahatagan sa nisente nga haya. Nagapuyo lang ini sa sininga hayob-hayob sa kilid sang kalog. Tantagaan to sa sang antsakto bala nga prastaran niya kay supposedly ari lang sa kalug na bungguan man na, sa sang salakyan pero naka-recover na siya yung subong yado do kalain na ginisa natabo siya ya. Ginapatihan sa mahimata ni Joshua nga posible na lipong inis ang ginpulihan tugtob nga nalumos. Ginainganyo sa kapulisan ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay agon matuldo kana ang huring-huring sa kausa sang iya kamatayon. Opod, Kirill Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV One Western Visayas. Walo ka mga tribo nga kabahin sa Dinagyang Tribes Competition nagpakita sang world-class kagmatahom nga performances. Mga tumalanaw na pabilib sa abilidad sa mga Ilonggo performers. Ini ang gintutukan ni John Sala. Halin sa una nga grupo, tugtog sa ulihi. Wala gid na paslawa na matumalanaw kag bisita nga masaksihan ng world-class, madinuagon, ing grande kag creative performances ang walo ka mga tribo sa Dinagyang Festival 2024 Tribes Competition. Tagsa ka grupo, may kinaiyang interpretasyon sa tema nga pagdayaw kay Senyor Santo Niño, padayaw sa mga Ilonggo. Ang tribo taga Baryo, highlight sa ila pagpasundayag ang sugidanon sa Panay Bukidnon. Ang tribo Manduriyaw naman ang nagpakita sa mga pagginawi sa mga ati, kultura kag mga ritual sang una. Ang tribo Paghidait, enerhiya kag emosyon ang alas sa pagpakita sa maragtason nga istorya sa mga ati kag debosyon. Pagpangsakop naman sa mga Espanyol kag mga epiko sang Panay ang bida sa pagpasundayag sang tribo Panay. Kapagsip kag warrior spirit naman ang dominante sa choreography sang tribo sa Lugnon. Nagasigabong naman nga performance ang tribo Sigabong nga ginatagan sang pagtamod ang kultura sang Panay Bukidnon. Mga madinuagon kag creative costumes naman ang nagpawaw sa mga tumalanaw sa performance ang tribo Ilonganon. Kag ang tribo Silak, ginpakita ang mapagsik nga performance kag dalagko nga props kag costumes. Suki na sa Dinagyang Festival ang Australian nga si Craig. Apang subong ko nga tuig mas matahom, mas ingrande kag mas nag-level up pagin ang performance sa mga tribo. I was amazed at the quality of the performances that we saw. Students that put
putting in such a good effort. The community is putting in such a good effort. Really an international standard. So mga tuig liwat kinpasugtan ang mga dalagko nga props kadungan sa pagbalik sang school-based tribes. So far no, very happy gid kami sa Iloilo Festivals Foundation kin level up gid sa mga eskwelahan ang ilang performance. Salamat kid sa tanan no for visiting Iloilo and celebrating ginagyang with us. Gani ang tumandok sang Bulacan nga si Rhea. Dalon ako no ang mga abyan sa madason nga tuig. Sa mga friends ko, punta kayo dito next year. Ang ganda. Worth it yung ticket. Napamatud-an sa Dinagyang Festival nga ini ang best tourism event in the country. Pati maan sini ang mga palakpak kag hilunugyaw sa matumalan-aw nga sigurado napabilib sa katahom sang kasaysayan kag manggaranon nga kultura sang mga Ilonggo. Upuan kay si Dito Ren Duque, John Sala. One Western Visayas. Mapuso sa Negros Occidental naman, Coronation Night sang Dinagsa Festival Queen 2024 nangin mas masadya. Kaupod ang atong kapuso stars. Nakatutok Aileen Pedreso. Napulo ka mga kandidata ang nagpabunggahan sa rapa sa stage agud makuha ang corona bilang Dinagsa Festival Queen 2024 sa Cavite City Arena Biyernes sang gabi. Very stunning, captivating, and naturally glowing ang mga kandidata na nagrampa sa nagkalailain na kompetisyon. Sa ulihi, there was only one queen who took home the crown. Iniamo si Aya Jane Sukahel. I would like to thank you to everyone who supported me along the way, and I couldn't be standing here in front of you wearing this crown without them, and thank you for all the love that I have gotten because of them. Thank you so much. We've showcased local talents, local artists, and local designers in our city. So this is a really big celebration. Ang Coronation Night ang naging mas exciting sa nag-perform si Loconde na nagdulong sang overloaded ni kilig sa audience matapos ginharana si niyang isa ka fan. Hindi lang mga kandidata ang ginpakilig ni Paul Salas, kundi pati ang crowd sa inina ang nag-serenade sa mga kandidata. Nagserbi man ni isa sa mga judges, si kapuso actress nga si Lian Valentin. Puno sa pagpasalamat ang mga kapuso stars nga nanging kabahin sa Dinagsa Festival 2024. Game na game sila dun sa, ano, sa during the performance. Yung support nila while you're performing is there. Sobrang enjoy and first time ko rin makasama sila Luke and Lian. So sana naman po ay nakapagbigay kami ng matinding magandang memory sa inyo. Isa to sa mga masasabi kong memorable dahil grabe, grabe yung production, grabe yung mga candidates natin as in super ganda lahat. Mga kapuso, happy, happy 50th! Dinagsa Festival 2024, Cadiz City! Upod Gerwa Bangoy, Aileen Pedreso. One, Western Visayas. Mapuso panibago nga saka sa presyo sang gatong ang magasugata sa mga motorista buwas January 30. Base sa Oil Energy Sources, 2 pesos, kag 80 centimos ang gasaka sa presyo sang kada litro sang gasolina. Piso ang 30 centimos naman ang manginsaka sa kada litro sang krudo. Samtang sa kerosene, lauman ang 45 centimos sa saka sa kada litro. Buwas sa kagahon, ginalauman ang implementasyon sang saka sa presyo sang gato. Mga puso, manubo naman ang posibilidad nga may magtipon nga bagyo pagkatapos ng bulan sang Enero. Sunod sa pag-asa, wala ginaekspektar nga magbaskog bilang bagyo ginabantay na cloud cluster sa bahin sang Mindanao. Magapaulang gihapon ini, pati na padayon nga paghuyap sang northeast monsoon ukon hangin na mihan sa Luzon pati man sa bahin sang Visayas. Ang naaminhan nga bahin sang Negros Occidental naman ang maka-experyensya sa mahinay nga pag-ulan subong hapon samtang dako nga bahin sa Aklan kag kapis ang ulan nun halin sa hapon tubtob karon sa gabi. Posible man ang localized thunderstorm sa Luzon kag pag-ulan sa bahin sang Mindanao. Mga kapuso, mahimo niyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita.
Sa aton mga puso diri sa Western Visayas, sa Subo man sa aton mga puso abroad, madamo nga salamat sa pagtutok. Ako si Adrian Prieto. Kapuso, mag-isa kita kang hibalo ng mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.